The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sa sining adlaw makita sa Santiago Kapitulo 1, kag akon pagkabasa ng versikulo 2, tubtob 4 sa sining dinalan sa kasulatan. Mga kauturan ko, kabiga ninyo nga bug-os nga kalipay kun makasugata kamo sing madamo nga mga pagtilaw. Kay nahibaluan ninyo nga ang pagtilaw sang inyo pagtuo nagapanghikot sing pagkalig-on. Kag pahikuta sing bug-os ang pagkalig-on. Agod nga mahimpit kamo kag magbug-os nga walay kakulangan. Ginakalipay naton liwat ang ini naman nga tion nga makapadayon kita diri sa pagtuon kag sa pagpamalandong naton sa pulong sang aton ni Ginoo kag ang topiko nga aton subong ginatalakay ginatiguluhan naton ini the portrait of a blessed man. Paano bala ginaragway sang pulong sang Dios ang isa ka bulahan nga tawo? Kag napasad ining pagtuon naton sa Salmo 1, versikulo 1, tubtob 6. Kag sa sining dinalan sa kasulatan, makita naton kung paano pahayag sang pulong sa Ginoo nga ikaw kag ako mangin bulahan ang aton nga kabuhi. Kag nibuloan naton ining pulong bala nga bulahan, nagapahayag inigali sang pagkamalipayon. Kaya matutud gali nga kalipay, wala ini nasandig o kon wala ini na base sa mga sirkumstansya nga aton nga na eksperyensyahan sa sini nga pagpangabuhi naton, kundi ang kalipay gali nga matutuod na base ini, napasad ini sa butang nga nahibaluan naton. Kag sumungman nga paagi sa sining mga butangan ni baluan naton, nga aton niya gintuhan, aton niya ginsaligan, amo ini ang makatagsing kaligunan sa aton tagsatagsa ka mga kabuhi. Nga sa tunga sang mga sirkumstansya nga ayhan nagapaayon sa aton, o kon mga sirkumstansya nga sa diin nagapamatok sa aton, may ara kita gyapon sing kalipay. May ara kita gyapon sing kasiguruhan, may ara kita gyapon sing pagsalig. Amo inigali ang matutuod nga ginatog naton pagkabulahan nga pagpangabuhi. Amo ni nga kon aton usisaon sa sining dinalan sa kasulatan nga ginakabig naton subong nga passage of the day naton, dinalan sa kasulatan sa sining adlaw. Diri naton makita nga naglaygay diri sa Santiago. Kag iningalaygay katahom sa ginambal niya, kabiga ninyo nga bug-os nga kalipay, kun makasugata kamo sing madamo nga pagtilaw. Anong but silingon sini? Realidad gili sa pagpangabuhi sang Kristohanon nga magaabot gid ang pagtilaw. Ayhan indi subong apang karon o kon sa madason ni adlaw o kon sa madason ni semana, magaabot gid ang pagtilaw. Kay ang pagtilaw bahin ini sang aton gili nga pagkabuhi Kristohanon. Kag hindi lamang amo sina ang hambal diri ni Santiago nga sa pagsugata ninyo sa sini nga mga pagtilaw, dapat may bug-os kamo nga kalipay. Ang paglaragway diri bala ni Santiago sa aton katahom sinino, do katulad bala ini nga makasugata kita sang ayhan isa ka persona. Sang yara pa siya sa unhan, dapat may kalipay kita. Kag samtang nagapakighambal kita sa iya, kay nagsugat anay nagid kita, nagapakighambal kita sa iya, dapat may kalipay man kita. Sang nagsiparar na kamo nga duwa, dapat may kalipay gyapon sa imo nga tagipusoon. Amo ining ginhambal diri na Santiago. So kung sa aton pa, samtang ginatulok nimo ang ina nga pagtilaw, ayan, wala pa nimo na aguman pa ang ina nga pagtilaw. Wala pa mag-abot ang ina nga pagtilaw, apang na-antisipar nimo nga mag-aabot gid ang ina nga pagtilaw. Ang hambal ni Santiago, kabiga ninyo
nga bugos nga kalipay. Kag hindi lamang amo sina, samtang nagapangatubang ikaw, samtang yara ikaw sa tunga sa sina nga pagtilaw. Dapat ang ina nga kalipay magapadayon man sa gyapon. Kag hindi lamang amo sina, kag sa tapos nga mangin madinaugon ikaw sa sina nga pagtilaw, kabigon mo man nga may kalipay. Ang aton kay Isaya lain. Kung ginantisipar nato na ina pagtilaw, grabe ang aton niya kasubo. Grabe ang aton niya ginatawag nato siguro pagimudos. Kag sang ginatubang nato ng ina nga pagtilaw, mas nagdako pagid ang aton niya kasubo, kag aton niya pagimudos, ang aton niya pag-agwanta. Apang pag-abot na gani ang tion, nga nangin madinaugon kita sa sina pagtilaw, amo na iya nga mangin malipayon kita, kamagambal kita nga ay salamat Ginoo nga natapos na ang pagtilaw nga nag-abot sa akon kabuhi. Ay salamat gid Ginoo kay ang ini nga pagtilaw natapos na, kag nangin madinaugon ko sa sina ang pagtilaw. Kung lang taon naton niya sa kay Santiago, hindi. Samtang ginantisipar naton, samtang ngayara kita sa tunga sa sina pagtilaw, kag subong man, samtang nangin madinaugon kita sa sina pagtilaw, dapat gali may ara kita nga ginatawag naton kalipay. Nga amo sini, kay ang inigali nga pagtilaw may ara tinutuyo. Ang tinutuyo sini amo nga nagadulot ini sa aton, nagapanghikot ini sa aton, sing ginatawag naton diri pagkalig-on. Ining pulo nga pagkalig-on ang gingamit diri ni Santiago sa aton, amo ang pulong gali nga matawag naton patience, pagbatas. Ining pulo nga pagbatas ang pulo nga ginagamit sa iban, staying power. Inabalang makapadayon ka. Kaya nga man, may mga tatlo kita kuno ka-reaksyon sa tion nga makasugata kita sang pagtilaw. Una gid, sang masugata naton ang pagtilaw, malikaw kita. Pwede na. Or may posibilidad man nga pagsugata naton sa pagtilaw, at bangon gid man naton, apang sa tunga-tunga, maatras kita. Masurrender kita. Malagyo kita. Ukon, sugataon naton ang pagtilaw, tub-tub nga madaog naton o kon madinaugon kita sa sina nga pagtilaw. So naibaluan naton ni sa tatlo ka mga options naton, ang pinakamaayo amuya ang ginatawag naton diri pagsugata, kag mangin madinaugon kita sa pagsugata sa sina ang pagtilaw nga nag-abot sa aton kabuhi. Nga nga dapat kita magbatas, nga dapat kita magpadayon, nga masugata naton kag min madinaugon kita sa pagtilaw. Kay kun aton gili lang taon sa pulo sa Ginoo, kay ini kun usasaon naton nagahikot ini sa aton pagkalig-on, agod niya paagi sini mahimpit kag mabugos kita nga walay kakulangan. Ining pulong diri bala nga himpit, ang idea diri gili nga bugos kita. Kung sa aton pa nga ang aton nga kabuhi bilang isa ka Kristohanon, ang ginatudlo diri gali sa aton nga amo sini. It gives the idea of perfected all over, or of fully developed in every part. Ang botsilingon sinigali nga sa tanan-tanan niya aspeto sa aton kabuhi, manginhimpit kita, manginhamtong kita. Amo niya kon aton nilang taon ang ginambal diri sa Biblia, madamo nga mga pagtilaw. Mga kauturan ko, kabigan ninyo, nga bugos nga kalipay kon makasugata kamo sing madamo nga mga pagtilaw. Ining pulong diri gali nga madamo nga pagtilaw, nagapahayag ini gali isang ginatawag naton nagakasari-sari nga mga pagtilaw. Madamo sing duag, madamo sing kolor nga mga pagtilaw. But silingon sini sa nagalinlain nga mga aspeto
sang aton kabuhi, kinanglanon gid nga may mga pagtilaw, agud nga mangin hamtong kita sa tanan-tanan man nga aspeto sa aton nga pagkabuhi. Kinanglanon naton gili ang pagtilaw sa tunga sa aton panimalay. Kinanglanon naton nga may mga pagtilaw man sa tunga sang duog nga sa di nagatrabaho kita. Kinanglanon naton nga may mga pagtilaw sa tunga sa mga abyan man naton. Kinanglanon man nga may mga pagtilaw kita sa tunga sang aton gali nga komunidad. Ukon sa personal man naton nga pagpangabuhi, tanan-tanan nga aspeto sa aton nga pagkabuhi, kinanglanon nga may mga pagtilaw. Kay nga man, agod nga paagi sini maglig-on kita. Agod nga mahimpitan kita, kag mabugusan kita sa aton nga pagkabuhi. Ang manikon lang taon nato, no? Isa ginibala ka example nga pwede naton bala magamit ining mga bodybuilders. Ining mga bodybuilders, wala lang ni sila yagali nagakonsentrar sa maskulo nila nga yara sa ila butkon o kon yara sa ila tiyan o kon yara sa ila dughan. Kay kalaw ay tulokon nga matahom ang imo maskulo, halin sa tiyan mo paibabaw, pero wala kaya maskulo sa imo nga paa o kon sa imo dira nga pusog-pusugan. So, sa matutuod, kung lang taon naton gali, makambal lang kita nga maayo ini siya nga klase sang bodybuilder kung ang tanan-tanan nga maskulo sang iya lawas gina-develop niya. Halin sa iya nga tiil, hasta sa iya pusog-pusugan, sa iya paa, sa tiyan, hasta sa iya nga dughan, hasta sa iya nga mga butkondra. Kag amuman ini ang ginaragway sang pulong sang Dios sa aton. We need to welcome diverse trials in life. We need to welcome trials in every areas of our lives. Why? So that we will develop patience in every aspect of our lives, in every areas of our lives as well. Amo ina ang ginatudlo sa sininga dinalan sa kasulatan sa aton. Kaya kung aton gili lang taon, ang mga pagtilaw magaabot gid, kag may tinutuyo gid ang pagtilaw. Kag ini nagapanghikot para sa aton gili nga kayuhan. Amo ini ang makita man naton sa aton pagatun-an subong Salmo 1 nga ang pagtilaw nga nagaabot sa kabuhi sa isa ka tumuluo may ara ina tinutuyo. Kag bahin ini ang pagtilaw nga makaangkon kita sa isa ka ginatog naton bulahan nga pagpangabuhi. Sa pagpadayon natin sumong sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, magapamati kita sa ka ambanon. He never change. Amo yadtong kalantahon niya ato naging pamatian. Kag sa pagkamatuod, amo ina ang aton Ginoo. Wala siya nagabag-o. Kag tungod nga wala siya nagabag-o. Kag amo man sa gyapon, ang iya katutom, walay pagbag-o man. Ang iya kaayo, ang iya gugma, kabisan pa ang iya nga mga ginsaad sa imo kag sa akon, iyagid ina nga pagatumanon. Kay amo ina ang aton nga Ginoo. He never changes. Now magaparan kita diri sa pagtuon naton sa pulong sa Dios, the portrait of a blessed man. Psalm 1:1-6. Bulahan ang tawo nga wala nagalakat sa laygay sa malauton, o ko nagatindog sa dalanon sang makasasala, o ko nagalingkod sa lingkuran sang mga mayubiton. Now kung aton ususaon kag pagtun-an sing maayo ining pulong sang Ginoo sa sininga dinalan sa kasalatan, makita naton nga nagatudlo ini kag nagalaragway ini sa aton sang duwa ka sahi sang tawo. Ano ini nga tawo? Kun lantaw naton diri, amo ini ang ginatawag naton nga balaan, Diyos nun nga tawo, kag subong man ang malauton o kundi Diyos nun nga tawo. The righteous and the ungodly, amo ina ang makita naton diri. Kang hindi lamang amo sina. Kung lang taon naton sa pulong sa Ginoo, it does not only pictures two kinds of persons or people, but this particular passage also illustrates two kinds of lives.
or two kinds of pursuits. Ano ining duha kasahi diri sang ginatawag naton kabuhi o kon ginalagas sang sininga duha diri ka tawo kon aton usasaon kag aton nga pagapamanandungan sing maayo. Ang isa ka ginatawag naton balaan nga pagpangabuhi kag ang isa diri amo ang di balaan o kon di Diyos no nga pagpangabuhi. Kag kon aton usasaon pagid si maayo, ang ini nga di na lang sa kasulatan nagatudlo man sa aton sang duwa ka sahi sang padulungan sang sini nga pagpangabuhi. The product of these two kinds of lives or two kinds of people na makita naton diri kag naibaluan naton ang ginatawag naton diri paghukom kag subong man ang katagudulian kag ang ginatawag naton diri kabuhi nga walay katapusan. So amo ini ang masapuan naton sa sininga dinalan sang kasulatan diri. Makita naton ang ginatawag naton diri the godly person and the wicked person. Kag ano yung ginatawag naton diri pagpangabuhi? A fruitful and meaningful life. Sa piyakabahin, ang Isaya, an empty and meaningless kind of life. And of course, the product, the consequence, the result, life everlasting. Ang Isaya death everlasting. So ari kun aton lang taon kag pamalandungan naton sing maayo ining pulong sa Ginoo, masapuan naton diri nga ang manugsalmo mismo nga nagsulat sa sininga salmo diri nagalaragway sa aton sang isa ka bulahan nga pagpangabuhi. Kag ano ini? Kun aton isasaon ang una diri nga paglarawan sang pulong sa Ginoo, versikulo 1, natuhoy sa ginatawag naton diri isa ka bulahan nga tawo, amo ini makita naton diri he refrains from the ungodly. Kung sa aton pa ang isa ka bulahan nga tawo nagalikaw siya sa mga ginatawag naton diri malauton. Wala siya nagapagig-upod, wala siya nagabuilog, wala siya nagapangabuhi upod sa mga malauton. Now, aton ini anay, usisaon. No? Kay, kung aton gili lang taon sa pulong sa Ginoo, wala ini nagapakita ang amo sini. Kay ti sila'y malauton, kitaya, mga balaan, ti malagyo kita, gwa sa ila. Mapatindog kita dito sing aton niyang grupo sa putok-putukan sa bukid o kung manago kita sa kuiba o kung maubra kita monasteryo, hindi amo inang makita naton sa pulong sa Diyos. Kaya kung lang taon naton gani sa pulong sa Ginoo ang tumuluo, ano gani? Nagambal dira sa aton sa 1 Kapitulo 17, nga yara sila sa kalibutan, apang hindi sila iyasang kalibutan. Now, that's a very interesting kind of truth nga ginhambal diri sang pulong sa Dios sa aton. Kay amo ining aton niya pagpangabuhi. So anong ining makita naton diri? Sa versikulo 1, masapuan naton niya ang ini nga tawo nga bulahan. O kon ang isa ka bulahan nga tawo nagalikaw siya sa mga malauton. Ayan, yara siya sa tunga sang kalibutan nga malaot. Ayan yara sa tunga sang mga katauhan nga wala nakakilala kay Kristo bilang ila manuluwas. Ayan yara siya sa sulod sa opisina nga wala sing kahadlok ang iya nga isig kaparyo nga mga trabahador sa aton nya Dios. Kag ari siya, nagalikaw siya sa ila. So paano ini? Anong ba't silingon sang pulong diri nga likaw nga aton subong pagatun-an? Now, agud nga makita pagid naton, una gid anay, lantaw naton diri no? Masapuan naton nga ang ginhambal diri sa Biblia sa aton ining pulong diri nga ungodly, no? O kon ining pulong ungodly nga saysay sang pulong sa Dios sa aton,
amo ini ang pulong nga malauton nga gingamit sa aton driya sa aton nga ilunggo nga Biblia. Ining pulong gali bala nga ungodly. Wala ini nagapakita sang mga tao bala nga malaot, nga kriminal, gapamatay, mga rapist o kon hold uppers dira, no? O kon padra nga mga tao, no? Kundi ining pulong gali nga ungodly, ang butsilingon sini people who does not have God, or people who does not consider God in their lives. Magambal kita gali sa malauton sa pulong sa Ginoo, amo ini mga katawhan nga wala sing Dios, wala si Kristo sa ila tagipusoon. Wala sila nagtuo kay Kristo bilang ila nga manuluwas ka Ginoo sa ila kabuhi. Kang idi lamang amo sina, magambal kita gali sang pulong nga malauton, nagatudlo ina gali sa aton sang mga katawhan nga wala naga patugsiling. Wala sila nagakonsiderar. Wala nila ginakabig, ginalantaw, ginatamod ang Diyos sa ilang nga kabuhi. So may posibilidad gali nga normal ini nga tao nga nagapangabuhi sa normal nga pagpangabuhi. Apang ang kinalain lang diri kay wala niya ginakabig ang Diyos sa iya kabuhi. Ayan, tao ini nga yara sa matawag naton kasilingan naton. Ayan, katulad ini sa tao nga yara upod naton sa trabaho naton o kun sa mga kilala naton. Mga normal ini nga mga tao. Pero nangin malauton ini ang pagkabig sang Ginoo, sang pulong sang Dios sa aton kay ila gali nga nalipatan sa pagkabig sang Dios sa ila kabuhi. Wala sang Dios sa ila kabuhi. Wala nila gina-konsiderar ang Ginoo ayan sa ila plano, sa ila trabaho, sa ila nga pagpangabuhi. Amo ni kun aton nga lang taon nagambal ang Biblia sa aton nga maglikaw kita sa sini nga mga tawo diri. Kung aton isusaon si maayong pulong sa Ginoo, may ara inadra nga mga 3 ka sets nga makita naton, 3 sets of 3. Ano ini? Ang una diri nga makita naton, masapuan naton, nagalakat. Ikadua, nagatindog. Ikatatlo, nagalingkod. Kagari pagid. Ang ikadua diri nga ginatog naton 3 sets of 3, laygay, dalanon, lingkuran. Ang ikatatlo diri sa ginatog naton 3 sets of 3 naton, malauton, makasasala, mayubiton. So ari kon aton lang taon ang ini masapuan naton, kag kun aton ini isusaon sa madason ni broadcast naton, ang isa ka butang nga makita naton nga may ara ina downward progression. May ara nga ginatog naton bala nagalain nga nagalain, nagapanaog nga nagapanaog. Una, nagalakat. Ikadua, nagtindog na siya, naguntat kang nagtindog. Ikatatlo, hindi lamang nagtindog siya, kundi nagpungko na siya, naglingkod. Una, nakabati lang siya sa laygay. Ikadua, naghimo na siya sa ginahimo sang ginatog naton diri malauton. Kaya hindi lamang amo sina, naglingkod na siya. Kung sa aton pa, nangin, pinamatasan niya na ang ina nga butang. Kaya katatlo diri nga makitain naton, isa ka tawo nga malauton. Kag hindi lamang amo sina, ang iyang panggawi. Dra nato makita nga nangin makasasala. Kag ang ikatatlo diri nga makita naton, nangin mayubiton na siya sa Dios. Ano ba't silingon sini? Nangin rebuilde na siya sa Dios. So kung ato lang taon, may ara nga mga ginatog naton downward progression nga makita naton diri. Kag amaning aton pagatun-an sa madason nga pagtuon naton sa pulong sa Ginoo. Isa lang kabutang nga makita naton sa pulong sa Ginoo nga mo sini. Do you want your life to be blessed, to be favored by God? Ang ginambal sa Biblia sa aton, you need to refrain from the ungodly, from the unrighteous people.
you need to separate yourself from them. Upod, ikaw sa ila, pero wala ka nagapakig-upod sa ila. Yara ikaw sa tunga nila, pero hindi ikaw kabahin nila. Amo inang ginatudlo sa pulong sa Ginoo sa sininga pagtuon naton sa pulong sa Dios. Kabay pang Ginoo, magapakami sing pulong atong ginpamlandungan. Sa liwat, iniaw niyo abyan, alagad sa kanginan, Pastor Neil Vilches, ang Ginoo, magapakamaayo sa inyo.